Panalo sa 2022. Mangita mo bala ang vitamin C nga may alibyo sa lawas mo? Makabulig paayos ang mga masakit kaangay sang high blood, diabetes, cancer, ubo, sipon, trangkaso, kag madamo pa nga iba. Makabulig man pabaskog sang immune system batok sa blatian nga COVID-19. Gani ano pang ginahulat mo? Yari na sa Dumangas ang 24 alkaline C sodium ascorbate naghalin sa DSM Switzerland. Kini ang super brands non-acidic vitamin C nga may therapeutic effect. 100% pure and natural alkaline-based vitamin C. Safe for pregnant, lactating mom, safe for babies 3 months old pataas, kag rekomendado sang madamo nga doktor. Ini mabakal sa Lobaton Pharma and Medical Supply nga makitaan sa Atubang Ramon D. Doremdes District Hospital. Gani mag 24 alkaline C sodium ascorbate na. 24 alkaline C sodium ascorbate, exclusively distributed by M-Core. Aalia Construction Supply nagabaligya sang kompleto, barato, kag di kalidad nga mga construction materials para sa pagpahimo o pagpa-repair sang inyong nga mga balay. Pareho sang semento, bato, baras, kabilya, pintura, kag iban pa. Kompleto man sila sa mga electrical and plumbing materials. Ang Aalia Construction Supply ara lang gid namtang sa may Raider Street sa Banos, San Dumangas. Kag pwede gid sila makontak sa ilang mga numbers 033-361-2588 or 0967-2997-402 or 0998-4597-346. Kag pwede gid kamo makapangumpra sa barato nga mga materyales sa Julia's Hardware and Construction Supply with contact number 033-323-9129. Gaplano ka ba lang mangumpra? Dali na kay mangumpra ta sa may Allen Ray Wholesale and Retail Store. Ara sila makitaan sa may Barangay Ermita, Dumangas, Iloilo. Kag nag-accept sila sa mga orders kag deliveries sa mga pili nga lugar lamang. Ara ang ilang nga cellphone number 0953-1390675 kag 0995-6921-945. Ini ginapanagiyahan ni Mr. and Mrs. Allen Ray Duyag Gallego. Kumpleto sila sa mga balaklon pareho sang soft drinks, alcoholic drinks, assorted grocery items, bugas, uling, LPG, frozen foods, ice cream, kag syempre gapang load man sila. Ang Alan Ray Wholesale kag Retail Store nagabaton man sa mga bayad sa Ilico Bills, PLDT Bills, kag GCash. Pilawin nyo na ang pinakabago, kompleto, kag barato nga liquor shop diri sa Dumangas. Magbisita lang sa DB Liquor Shop. DB Liquor Shop, Yucampo, Bustamante Liquor Shop. Ara na sila nampang sa may Burgos Street, Barangay Basa Mabini, Poblacion, Dumangas. Malapit lang gid sa may Palawan Pawn Shop and City Appliance. Nagabukas sila Lunes hasta Domingo. Halin alas 9 sa aga hasta alas 9 sa gabi. Nagabaligyaman sila sang local and imported drinks like wines, champagne, brandy, whiskey, gin, rum, tequila, vodka, mixers, soda, and cigarettes. Naga-offer man sila sang free delivery within Poblacion area only. Owned and managed by Mr. Miguel Bustamante and Mrs. Edeline Yucampo Bustamante with contact numbers 0995-0135-854 and 0963-4374-492. Para sa dugang pagit ng mga updates, just follow and like their official Facebook page nga Yucampo Bustamante Liquor Shop. DB Liquor Shop. DB Liquor Shop. Kampay to lower prices, 100% authentic. Basta DB Liquor Shop, customer friendly na, budget wiser pa. DB Liquor Shop. We got more hits for you, so stay tuned. MA E-Bike Repair Shop in Carboas, Benville. Services offered: e-bike repair, e-bike rental, e-bike parts and accessories. Located at Tabukan, Dumangas, Iloilo, in front of Dumangas Country Village. MA E-Bike Repair Shop in Carboas, Benville. Owned and managed by Mr. Mark Anthony Tablay. For contacts, you may call them at 0946-061-6270. MA E-Bike Repair Shop and Car Wash Benville.
Gusto mo bala makabakal sang pinakabarato nga mga hardware supplies sa Banosan, Dumangas? Kadto ilang ang RGS Hardware Supply. Sa may Barangay Baras, Dumangas, Iloilo. Kumplito sila sa mga hardware items, electrical supplies, agricultural motor and parts, fishing supplies, and construction supplies. Owned and managed by Mr. and Mrs. Johnny and April Joy Chin with contact number 033-321-7525 or 0946-1812616. Also try HGT Hardware and Electrical Supplies at Dumangas Public Market. RGS Hardware Supply. Ikaw bala ang kulang sa tulog, maniwang kagpislian sa pagkaon. Pangita mo bala ang vitamin nga pampatambok. Ari ng bagong vitamin C, naginihanglan mo, ang Vita C+. Ang Vita C Plus, isa ka vitamin C juice drink. Makapabakod man sang imo immune system para ikaw protektado batok sa mga masakit kaangay sang COVID, lagnat, sipon, kag madamo pa nga iba. Makabulig man ini pagana sa pagkaon, kag ang Vita C Plus, may ara man honeybee, bulig pabakod sang baga para sa may asma. Ini mabakal sa Farmacia 2 Dumangueño kag Teresa Pharmacy sa Banwasang Dumangas. Mahimo man mag-inquire sa Short FM Facebook account, ang Short FM Space Dumangas o call sa 0930-681-6373. Ganin mag-Vita C Plus, Vitamin C na! Everybody should be happy. Vita C Plus manufactured by Citrico of San Pablo, Magalang, Pampanga, Philippines. Zack's Gas Supply. Nagabaligya sila sang Phoenix LPG nga 11 kg, 22 kg, 50 kg, kag may ara man medical oxygen, industrial oxygen, acetylene, tripler, double burner, single burner, heavy duty burner nga pang restaurant kag portable burner. Sa gusto magpa-refill ka LPG sa Zack's Gas Supply, sigurado ka nga barato gid kag safe. Sa gusto magpa-deliver, contact lang sa 0907-771-9851 o kung pwede man ka-pick up sa ilang store sa may 3rd Avenue, Barangay Hartin, ingod lang gid sang Dulos Enterprises ng hardware. Zack's Gas Supply. Kamo nagapamati sa pinakakusog kag pinakanami nga FM radio sa Dumangas. Ini ang Short FM 89.1. The greatest hits of all time. 89.1. Short FM. 89.1. Short FM. Best of Filipino music. Oh, Carol, katahunggit sa imo, daw mabuang ako sa pagtulog sa imo. Oh, Carol, ikaw ginadam ko sa akon katulugon, makita ka na kon kung batunon mo lang, Carol, ang paghigugma ko, palanggaon kita, tutubuhi ako. Short FM. Magbiro pa'y kita, hinday, wala bulagay, sa katring higdaan, agahan, hapunan, wala liso-liso, ato ka, nagatulo,
aton agwantahon hasta gitsa kagahon. Manami Sa imo nga pag-uli, magbalik ka gilayon, kay aton sulit-suliton yaton katan ison. Sang kamuti kag saging nga aton ginkaon katam ison, kag sa karamiton. Ako ay gitarista dito sa among banwa. Kung ako ang magkanta, natuyo ang mga dalaga. Kay ang ila nga gusto, makanta ako disco. Nangatig ang lolo ko, kay ang gusto ni Lola, matukar ako satsa. Matukar ako sang satsa, bugi tango kag rumba. Si Lolo kag si Lola, bira-bira ang rumba. Ang mga dalaga kag mga soltero, nagapangakig sila, kay ang ilagid gusto, makanta ako disco. Nagkanta ako disco, nangakig si Lola kag Lolo, kay ang nila gusto, satsabugi, rumba kag tango. Wala na nagapili, soltero kag dalaga, tango, bugi kag rumba, soltero kag dalaga, saot na sila tsatsa. Oh, palangga, maluwi ka, gutom, nagit ako, sakit akon nga pusong. Oh, yari na pangayo mo, ako hatagi mo, kapinaang balinhoy. Ako'y sakit, imo ginbutong, langga ko, buhok ko, hindi pagbutungan. Walay angay, ikoontan, ang kamingaw, ang tawbingaw, ang magpuyo, pagtay ko, nga walay kalipay, uungay, permi ang buo, o tawbo, ginapong ahaw, ang tawbingaw, gikan sa walay pakuway, nga pagkadlaw. Ili-ili, tulog anay, wala diri, baby imo nanay, katutinda, bakal papay, uli balay imo nanay, lipay tatay. Na ka sa kalibutan, kalipay siyang ginikanan, tungod iwag ka sang tuluyan, ikaw ang ginapatungdan. Ang lulukag lola mo, wala simpa singatuan, ikaw ilagi na amligan, pero kinaga mo pa ang ilang ating koy. Sa gabi hindi makatulog, pinalangga mga nanay, tungod kay ginaukay sang palakubog,
mga tatay. Sabi ko ikaw ay akon, pero may iban nga nagaangkon. Apat kami sa kabuhig mo, nga pangtonto mo. Palagi na ko magpuna-puna, para inom ka galisang tuba. Sumisuman mo ang tilapia, sorry so dako-dako kag malaba. Ang kay Vincent, ang gusto mo, ang kay Arnel, hindi mo gusto. Ang kay Roger, ginahampangan mo, kag ang akong tagay, inubos mo. Ano pa ang himuon ko, kay ginbayaan mo na ako. Islan mo ako sing bago, buyonan kag malam nga mistiso. Ano pa ang himuon ko, kay ginbayaan mo na ako. Islan mo ako sing bago, buyonan kag malam nga mistiso. Ang balikawang niya, mata kong nga dalaga, tukon-tukon, mga batiis niya. Pati panit ng itom na, nigra ate, ang hitsura niya. Rena, ikaw sang mga nigra, disgrasyada sa amonia. Nanami ang tana, kay may kwarta. Pusing nga akon ginahandong, nga sang gugma ikaw rusing ginhalaran. Gagkan subok ining akong buko, kondilita ikaw rusing mahitan. Daw lumos sa sentimiento, ining pobre kagkailo nga dughan. Baslay ang katulad kagkahabi, ang ginbilin mo sa akon rusing isang handumanan. Waray-waray kanding sa paray, tabugaan basing manungan. Waray buhok orat kauna, kanding sa paray nagahangos. Waray-waray kanding sa paray, tabudaanan, basik manungay. Waray buhok orat kaunat, kanding sa paray nagahangos. Ay kalisod, kalisod sining binayaan, kay wala gid ako ikasarang ipasudan. Ay abaw inday nga wala ni mo ginsapnay, ining akon nga balatyagon, nga sarang kugid ikamatay. 89.9 Short FM. Kalot umahan, pero nagahibig gihapon, kay ang iya gusto ako na itik-itikon. Gig-itik kumahan, pero nagahibig gihapon, kay ang iya gusto ako nga dumug-dumugon.
Short FM. Dedications party. 89.1. Short FM. 89.1 Short FM. The best radio station in Dumangas, kag siyempre ang pinakapaboritong asasyon sa mga Dumangasanon. Sige kayo may dahil nga hapon, mga kagrupo, mga short. Katahunggit sa Kumusta nga aton nga hapon? Pupuling nga tanan, relax sa ilang nga mga panimalay, subong Domingo. Okay, kay almost sa mga tao subong ara sa ilang nga mga balay nagapaymunong. nadam. Maliban na lang sa nagapangita sang nobya. Pwede sa kilala ko nga bago na nagabot. Makita ka. Okay, welcome sa ating program. This is Best of Ligayon Music, no? Kaya of course aton nga featured artist subong hapon. Ang paghigugma Amo si Jingo Kim Paklibar. No? So mag-play ta sa mga ambahanon ni Jingo Kim Paklibar sa sulod sa isa ka oras. And later on, may arag tang harana live, no? Kag of course aton dra ang mga suki sa bilog nga Dumangas sa mga 45 ka mga barangays. No, kag sa atong mga terminal dra sa may Tabukan, sa may Salas, din sa mga kapiyan naton. Dra sa kapiyan ni pare ko Lucas Dilio, no? Salamat sa pagtutok kag sa kapihan ni Noel dira sa may ingod sang Ija Trading. Kag sa kapihan man ni Jima sa Tabok Langgid. Salamat man sa pag-support, no? Kag sa Sulod Mercado, nga nagahimos-himos ang ilang mga baligyan, nagaisip-isip. Kung may arag man sila nga ginansya, no? Isipon nyo inyong gasto, kag ang inyong income, minus equals amo ang ginansya. So kung kulang ang imong ginansya sa income mo, subot singon nga may nagkupit. May nagkupit sa'yo nga manugpantay. Pangitaan nagabantay kaya mo na sa nagkupit. Pati joke. agatuhon. Okay, so gusto magpa-shoutout sa mga hapon sa may mga celebration dress, sa may mga kasal, Dagit sa mga bunyag, mga birthdays, pagbulagay. Pati gusto niya announce nga ready na kamo pamasyaran. Kaya may isa direct ako nga ipatigayon sa inyo. So basi gusto niya lawag nga libre na kamo. Just send your greetings sa atong hotline 0930-6816-373. Kag basi gusto niyo mabatian ang tingog niyo sa bilog nga Dumangas kag bilog nga kalibutan. Pwede ka makadial sa muna. Karon sa atong harana wala na kitasang dial. Kay wala na karon dial ton. Okay, kag loud and clear ang audio naton sa Facebook in full and clear digital audio. Sa akong account nga Vic Donos III. Basi gusto niyo makita ang itsura sa tingod sa naghambal. Ara sa akong Facebook kag nakatagman sa Short FM Dumangas. Kag later on, may arat ang replay sa YouTube karon sa gabi na. Basta gusto nyo makita. Kag makita sa inyong mga kilala sa bilog nga kalibutan. Okay, kag of course, paki-share lang kag like sa aton nga Facebook Live. Kaya ang pag-share wala sang bayad. ang magkanta. No, kag subong galing nga Domingo, katapusan nga Domingo sa bulan sang Hulyo. Kag buwas mag-Agosto na. So, huli ang shorty na to sa Agosto. Kung wala kita nakanobya, paring na ipinipiesta sa sa Hulyo, hopefully sa Agosto, Ang lulo ko makanobya na kita, no? kumilula. Okay, so hindi magdulas ang pag-asa. Kaya habang may buhay, may pag-asa. So sa mga ginapamasyaran dira, kung wala pa siya ganun nakaludlod sa altar, may pag-asa pa na. Pero hindi mo na ipagagawon kung nagaludlod na ha, kay may mo ka na kontrabida. Bira-bira ang Okay, sa ito Facebook Live para si James Romo Pirali sa may Cagayan de Oro. Kag sa akon nga pariente sa may Lawan Antique. Ang pariente ko, kapangalan ko nga hindi man chick boy pero mahilig sa chick. gid gusto. Makanta Si Pa Broco Bicoy Donoso. So congrats sa inyong motor show kahapon. No? Damo ito tao, no? akik sinulat Daban damo kitang ginansya mo. Patikwi ka naman. gusto. Then happy afternoon DJ Vic Donoso dito dambal ni Broco. Tango Kag si Annabel Donoso, may hapon hiligay nun. Okay. Sa mga pariente ko dito sa may sitio Naluuyan, Barangay Sapo, Dumangas. laga. Do hindi ko kamuto na malawag kay Bubig ka Korte ka mo. Basta tanang mga Donoso dra. dalaga sa Salamat din sa pagpamati sa Short FM 89.1. Kag subong galing nga hapon, so subong galing adlaw ni nga hapon, no. Birthday subong ni Reverend Father Julie Jimal, no, dra sa may barangay Kansilayan, Dumangas. So once again, happy birthday kay Reverend Father Julie Jimal. Kag-ara dala sa buong mga Short FM DJs. Mga dala si Kim Botido, si DJ Putput, DJ Japoy, si Mama Doms. Ara man dira si DJ Xuman,
Sino pangaradra? Ginbo. Si DJ Ice. Gako DJ Blue. No, basi may mga sulokton ka mo sa ila. tunga So na panglawag ko mga DJs, basi may sulokton ka mo sa ila. Kadto ka mo dahil sa may, may kapalis. Sa totoo sila tanan, no? Kami na din nabilin. So once again, so happy birthday kay Reverend Father Julie Gimal. Now, so wishing you all the best on your birthday. More blessings, more birthdays to come, and good health from Short FM Dumangas. ang kamingaw ang Kag subong adlaw, birthday man sang pinaka-cute nga teacher pagkay sang Sapaw Elementary School nga si Ma'am Nidi Villa Dinaga. Tamiyan ko ni siya Prinoy P kay para buwas mapapamaho siya. So once again, so happy birthday man, 18th birthday. Dibo ni Ma'am Nidi Villa Dinaga, ang pinaka-cute nga teacher sa may Sapaw Elementary School. tulog anay Okay, ras nato, alas 2:28 na, kasi enjoy sa papamate. Sa aton mga swabe nga mga music ni Jingo Kim Paklibar. Sa aton nga best obliganon music. Opo nyo si DJ Vic Dono sa third. Salamat sa pinakapaborito stasyon sa mga dumagasanon. Ini ang 89.1 Short FM. nanay lipay tatay 89.1 nakasakit Short FM. Dedications Party. Ako gali si selfie-mate sa Barangay Talusan, Sitio Pangpang, Permigid, Nagapamati sa Short FM 89.1. Basta Short FM, nami! 89.1 Short FM Radio 89.1 Short FM. Best of Iliganon music. ang kanamit nagapanghang ka paborito gid ang panta ang kanamit nagapanghang ka paborito gid ang panta ang pantat naglumpat sa alat ang katambok gapangganya paborito inisang tatay ko basta pantat dalok-dalok si lolo ko sang kadaman paborito ang pantat turista gani gapangit pantat bugos nga barkadang nagahula isumsuman sa ilinon ang pantat sa bisan anong okasyon pantat sampat sa ilinon bisan gani amon congressman pantat ang sumsuman kananam pari ko ang pantat gapulat ang kanangin gapanghangka maparisan ganisang sinamak wala bilin bisan bukog ginausap sa bisan anong okasyon pantat sampat sa ilinon bisan gani amon congressman pantat ang sumsuman kananam
Mapari ko ang pantat gahulat, ang kanamit gapang hangkat. Maparisan ganisang sinamak, wala bilin bisan bukog ginausap. Maparisan ganisang sinamak, wala bilin bisan bukog ang pantat. Ang kanamit nagapanghangkat, paborito gid ang pantat. Ang kanamit nagapanghangkat, paborito gid ang pantat. Ang kanamit nagapanghangkat, paborito gid ang pantat. Hayop niya si Mr. Guapo, lawas niya maskulado, sang babae ginadugukan, tungod siya handsome. Soltero na si Mr. Guapo, kapot po sa kolehiyo, kung babae sa iyang mga luyag, hindi siya maluyag. Agaw si handsome sa kababayehan, sa imol manggaran, siya ang indiman. Pero bisan pa ginakalukuhan, sa gihapon di mapunggan ang nabatiyagan. Gusto galit ni Mr. Guapo, pareho niya nga guwapo. Gusto niya sa gibar permi, gabi-gabi. Ang garnisdor niya gareklamo, na di saya si guwapo. Di niya masugid ang sekreto, nga ang gusto guwapo. Sang ulihim na borgar, nga permisya sa gay bar, sari-saring lalaki ang kaupod permi. Wala nagapili, guwapo o malaw ay importante, sa iya siya ang malipay. Imputod ko nga si guwaping, mantong nagid nga siya bading. Tanan kami ga konsumisyon, sining bading namon. Ang utod kong si Mr. Guapo, gusto gid ang guwapo. Ang utod kong si Mr. Guapo, ang gusto niya guwapo. Kaslong sila tamagit kasadya, 4 months after, ompisa ng problema. Ang banagali, palikero, diskatidor, kag bolero,
si Mrs. may isog nga daw turo. Oh, yeah. Nagtatlo, nag-apat ang anak nila. Kaya si Mr. Stanggit nga din bakal nila. Bisan matuot, ginlahog lang nga si Mr. Iban ang sideline. Kay kus ang asawa gayuon lang. Andam ka lang sang imo kabuangan. Utlong tugid ang imo kwan. Panungduma kita may ginsumpaan. Palangga kung bana andam ka lang. Nagayuhon si Mr. pero pinurbaan. Tunguduhagid man ang iyang yasubang. Dumanugi pero may kurba. Na ang panimalay niya maguba. Kahipos lang pero magaan dam siya. Dumingugit sa to, nag-day off ang bana. Ang balibad importanteng transaksyon niya. Dulo si Mrs. ang balibad niya, ganis ang tricycle, nag-alkila, agong sundon palangga niya nga bana. Oh yeah. Pagisini, iyagid na saksihan. Nga ang bana may isa pagkasubang. Gahapos sa iyang kerida, bataon ini mistisa, gahibi nagpauling asawa. Dayon kinuhan kutsilyo kagbahiran, ang pagluha di mapunggan. Dayon papuway sa kwarto nila, nagapagod hulaton gid ang bana. Nagailis ang bana sa palapitan. Hinakos yan ni Mrs. dala ang kwan. Ang junior dayon ginotrab, ang bana nagawaw nagurab. Muhiman siya si junior, gadong lahi na. Bisan matuod wala man mautod, sa ospital gintahi ginpabakod. Pero si junior nagadong lahi na. Bisan matuod wala man mautod, sa ospital gintahi ginpabakod. Pero si junior nagadong lahi na. Pater ang nanay sang balay, kag si Victoria naman ang tatay. Agi kag tungboy ang nag-asawahay, ang magpaathag budlay-budlay. Ang tatlo ka anak nagasala, ano ba lang itawag sa ila? Sinong tatay, sinong nanay, ang sitwasyon budlay-budlay. Si Pater galadlad sang kapal, Tiber naman si Victoria. Kung paano sila nagdayunay, ipa at hagbudlay-budlay. Si Victoria ang nag-aagwada, si Pater la bandera. Kung paano nagtatlo ang kuya, ini sikreto sang duha. Si Pater ang nanay sang balay, kag si Victoria naman ang tatay. Agi kag tungboy ang nag-asawahay, ang magpaathag budlay-budlay. Ang tatlo ka anak
nagasala. Ano ba lang itawag sa ila? Sinong tatay? Sinong nanay? Ang sitwasyon budlay, budlay. Kuya ni Pater sa tunang bukol, sang siya ni Victoria dinamukol. Nangirido pangtunto, so kapon na ganing Carsoncillo. Guba tani ang pag-asawahay, si Tuyang na in love kay Moray. Nagakuro si Pater may wasay, gani nalagyo si Moray. Si Pater ang nanay sang balay, kag si Victoria naman ang tatay. Agi kag Tomboy ang nag-asawahay, ang magpaat hag budlay-budlay. Ang tatlo ka anak nagasala, ano ba lang itawag sa ila? Sinong tatay? Sinong nanay? Ang sitwasyon budlay, budlay. Si Pater ang nanay sang balay, kag si Victoria naman ang tatay. Agi kag Tomboy ang nag-asawahay, ang magpaat hag budlay-budlay. Ang tatlo ka anak nagasala, ano ba lang itawag sa ila? Sinong tatay? Sinong nanay? Ang sitwasyon budlay, budlay. Sinong tatay? Sinong nanay? Ang sitwasyon budlay, budlay. Short FM. Dedications Party. 89.1 Short FM. 89.1 Short FM. The best radio station in Dumangas, kag siyempre ang pinakapaboritong stasyon sa mga Dumangasanon. Kag si Victoria. Okay, budlay-budlay ang istorya sang agi kag Tomboy nga nag-dayunay. Asa Budlay gimang mag-dayunay ang magpa paring Noy Pino, ang agi kag Tomboy. May mabusong gimang guro Japon, no? So si Father kuno ang nanay, kag si Victoria ang tatay. Si Victoria babae. Kayo talang mag-Victoriano. tawag sa ila. So, okay man Japon na may bata silang tatlo. Pero dumabudlay guro Nanay i-manage. So, kung nag-inahiway mo na sila, wala man na problema. Importante sa mga relasyon, sa mga nagapuyo, nga mag-asawa nga nag-intindihan ay kamo kag wala kamo nag-aaway. Kay bisan ano kanami, sa inyong mga itsura, sa inyong mga status, sa inyong pangabuhi, confirm kamo nag-aaway. Ti palpak Japon ang pangabuhi na. Kaya pakita sa kabataan, nga may makita sila sang maayo nga implo, samtang sila nagadalag ko. Okay? So right before that is Dunglay, no? Sinabi mga title sang kanta ni Jingo Kipaklibar, Dunglay. Magsama kita Dunglay, nag-haplay, no? Usually ginagamit nga word sa nagatindog, no? Kung nagatindog kag medyo daw hindi siya katindog mayo. So dunglay sa mga kumala tanom nga wala mabunyagan. Nagadunglay, pero may ara paguro iya bagay nga nagadunglay. kag si Victoria naman Nga kinanglanon gid nga ati panon para nga magtindog sa maayo. Para sabi sa mga tanom, no, bunyagan, kay kung hindi mo na mabunyagan, sigurado gid madunglay. Then ang right before that is Mr. Guapo, no. ang tatlo. So, para gid sa mga guwapo, parehas kay paring Noy Pilipiasta. Okay, sa itong Facebook Live, para si Kagawad Tomas Dilicanano. Good afternoon, DJ Sir Vic. Sinong Very nice sailing on music, the best kid. Okay, salamat gid
Kagawad Warlock, Kagawad Tomas Dilicana, dra sa may barangay. Tamboylan Dumangas, ang gwapo, makisig. Kag mapisan nga barangay Kagawad sang barangay. Tamboylan Dumangas, no? Ara si Nanay Lucy, si Nining Even, si Nonoy Clark, si Irene. Also si Glenn, si isa nga ex-girlfriend nga si Helen. Also si Prince, kag si Tamtam, si Jan, kag si Umpon. Salamat sa pag-monitor. Dito kayo masaulo ko na ni mga ngalan nyo, kaya permita mo ko na ginalawag. Okay, sa itong text line from 6385. Good afternoon. DJ Vic, pwede ka great happy birthday kay Chiril Lacupa Sobiri. Na nagkapatamyaw ang imo pa kaisa si Marie Chris Dipra. Kilala mo, Prinoy PC Marie Chris Dipra, taga-Tamboylan ko no? So once again, so happy birthday to Chiril Lacupa Sobiri. Ang nagpatamyaw ang pinakagwapa dira nga si Marie Chris Dipra. Salamat gid sa pagpamati. Parinti ko ron ni DJ Ira no, kay Dipra man siya no. Okay, from 9450. Good PM DJ Big shout out kulang ang Dimadara compound. Nagamat-amat painit. Nagamat-amat painit. Samtang kapamati. Kag nagaulat sa ngarana. Okay, so plaster ang mga baso. Sudli sa mga ice cream. Kag mag-dilap-dilap. Pero hindi lang mag-ubo, no? Sa Dimadara compound, dala sa may Barangay Talusan, Dumangas, no? Dito kay Marana kita, no? Basi may padala ka mo ding ice cream gali, no? welcome gid ka mo ding magpadala sang ice cream para ma-acknowledge mo namon sa amon nga Harana Live, no? So basi gusto niyo magkaon sang swabe sa burusong ice cream nga hindi tama ka cold. Hindi ka mo pag-ubon. Kanto ka mo dala sa may ice creaman sa may Talusan, pagtaon ng pinagagwapo dala nga si Ilagan, no? Mr. Ilagan. Si Ray Ilagan, no? Lipat ko. Yan ba ko tani si G. Ilagan, galing artista to ya. Si Ray Ilagan, kag magtransaksyon. Kay sigurado gid nga mabusog ang inyong tilaukan, nga wala sang paaman nga ubo. Pero abi mo bala paring Noy, ang bulong gali sa ubo, hindi ka na mag-inom bulong gali, manglingling ka lang, no? Pero may ka lang panglingling, kay sigurado gid nga wala ka naga-ubo. Okay, napatangiyaya ko na si John, si Dindo, si Efren, si Blue. Si Blue, si Ray, ice cream, or si Ray Ilagan. Then, basta short FM nami gidya, okay? Hindi pa uli ang tanan, pwede ka mo din makapadala ka rin sa ice cream. Pati joke lang, Pero kung tuntudo nyo, sino kami nga hindi magbato, no? Ara doon si Nanay Apad, si Edgar, si Boy, si Emerson, Efren, si Total Mer, kag si Dangdang, kag nagay-posipos mada si Umpoy, no? Naga-monitor man siya nga mini sound, no? Simple man lang yung mga monitor sa may Barangay Talusan, Dumangas. Duwa man lang kami mini sound, no? Salamat kayo sa pag-support sa Short FM. Kag si Parico Bernard June Mosquida, sang Busilak Single and Double, nagatama sa atong Facebook Live. Basi gusto niyo man maghigop sang swabing nga Single and Double, kadto kamo sa Busilak Single and Double. Pang papersado sa mga nagaluya ng mga tuhod. Okay, kag si Kagawad Tomas Dilicana. Salamat gid Sir Vic sa pagtamyaw. Ay nalipat gili ko ang monitor ni Kagawad Warlock. Mini sound man lang, no? Grabe, tatlo na ka mini sound na naga-monitor sa aton. Ang ibandera nagay-posipos lang. Just text lang sa aton nga hotline 0930-681-6373 para ma-acknowledge ka mga mini sound gid man ang inyong monitor. Sa may RA Mini Sound, sa may Barangay Hardin Dumangas, naga-silent monitor man ang gwapo nga si Remy Singo, ang owner sang RA Mini Sound. Of course, sa may Tuto Gems Repair Shop, sa may Dumangas Public Market, ang pinakagwapo man dira nga si Stephen, no? Si Stephen. Kag sa may Dumangas Public Market, no? Naga-monitor man sa ato, silent monitor si Rinar James Burato. Kag by the way, gusto ko lang ipabalo ni Rinar James Burato nga kahapon may napulot siya nga duwa ka sandals to or step in, no? Dala sa may Barangay Ermita Dumangas, no? Basi yato yan ni Cinderella. Pero daw hindi man guro Cinderella kay ang model do bago. So, basi gusto nyo i-claim ang nawigit nyong step in dala sa may going Ermita. Katulad ka mo sa Rinar James Burato, di palubos dala sa may Dumangas Public Market, no? Kay makita na siya may baligyan na siya. Kag pwede siyempre mabawi ang nadula nga step in is Cinderella nga taga Dumangas. Okay, so oras na to, alas
Alas 2:52 na. Ba Una ko nakita ang 5. ang pag-asa? Okay, so pinapakita ang minuto. Mananggiti ang amay niya, iloy niwan labandira, bisan ang ulo ni Juan Kalong, siya gwapo kung mistisuhon. Handom ni Juan makapulit, manggaron, bisan malit, nasungkoran na sang tilapia, litson, baboy ang gusto niya. Ginsabat gid man ang handom niya, tungod malit na pahigugma. Sobra 50 na may asinda, ganing swerte wala pagpaligara. Ginkasal sila sangguran na, ora mismo dong Johnny na siya. Balumatuod ang asawa, ini may restaurant at linding pa. Gintog yan sa iyang asinda, pero wala siya sanggana. Sa alak, sugal kag babayi, si Don Johnny kakawili. Diatos kalibong pamyerde niya, gabi siya kasino siya, may bouncing chick dito kadiri, asinda nila kapamyerde. Empleyadong mga sakada nila sa asinda nagwilgar, tungod si Johnny gitagid lamang, singkargado gintogyan niya ang tanan. Gabing asinda sa mga demanda, milyon-milyon balayran nila. Ang linding gani kag restaurant nila, sang bangko gen pasirahan pa. Sakay sa tricycle dalang malita, balik ang Don sa barangay nila. Kotse kag sports car niya, nabaligya na, tungod wala na pang gasolina. Bilin ang misis sa ila mansyon, pero ini man bulotongon. Balik to ba siya kag tilapia, ini si Don Johnny kasako siya. 40 sanggo, sukbit sa hawa, daw cowboy siya kung nagpaning hawa. Sukbit ang sanggo, masaka sa lubi, siya nakaroon sa wakman ang giti. May kung mga atong ginsumpa
sang saad, pareho sang singsing kong naglubad. Lakas ang panahon, wala nga tugin, una-una palangga ko, nagbago ka. Ang pulos ang kahoy nga amo, ang saksi sang tanan, sa gugma naton subong nang ilulungan. Kahoy lang tawon ko na lang, mapintas nga bagyo siya napukan. Sa nganyang lalayak sa gihapon mabasa po ang binukit nga litrang I love you. Sa nganyang lalayak sa gihapon mabasa po ang binukit nga litrang I love you. I love you. I love you. I love you. Tawag sa iya karpong mabangis, suki siya sang mga pulis. Whiskey sa iya matamis, gani kumaglakat siya straight 80s. May anak sa una niyang asawa, nga permilang ga-black ay ang mata. Adlaw gabi siya gakalipong, kapin pakun si Karpo nakatughong. Iwan matador ga kulumoron, sang siya ni Karpo kastiguhon. Isko ganing nga silakis, kinuga ni Karpong mabangis. Patay kuno si Karpong mabangis, pero wala gid sang nagatangis. Sa tunga sang kaumhan siya nasapuan, nga sang lagong kaglangaw ginakistahan. Dakot ang matador kag silahis, pero wala gihapon sang witness. Nali may nagsinggit sa punerarya, Karpo patawaran na lang siya. Tuno set kay Karpong asawa, anak ang nagpatay sa banan niya. Sang siya ni Karpo kastiguhon, dinabo ang amay sang talibong. Ining istorya ni Karpong bangis, nga sang uli ang kaso na dismiss. Ining istorya ni Karpong bangis, nga sang uli ang kaso gindismiss. Asusina, paborito nila sa syudad man o sa banwa. Wala ka pili sang ginasumsuman, bisan pagani ito nga buang. Diyang ginito yang pagkadaga inuman,
upod sa pagsinadya, tuba kag sumsuman, sa ginaling nag-abot, si Junior gasinggitan, ito niyang si Blackie, ang ginasumsuman, ang asusina, paborito nila, sa syudad man o sa Panwa, wala na pili sa ginasumsuman, isang pagani, ito nga buang, sa ospital sa mon, limagid ang lalong, ang palhas ka talabiris, biktima sang rabis, ang kok nga nagluto, sang ido kuno nga buang, sang doktor maganas, hinapalabangan, la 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 la, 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 la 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 la. The best of Filipino music. Number 1. Short FM.